Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Desyembre 24, 2020. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa balita lokal. Pila ka LSI mag-celebrate sang Pasko sa quarantine facility. Probinsya, lantawon kung may kasarang nga makahatag sang service recognition incentives. Kag sa aton mga nagapangunang nga balita national, mangin puno sang paglaom. Mensahe ni Presidente Duterte subong nga Pasko. Pfizer kag Moderna vaccines ginapaabot nga una nga mangin available sa Pilipinas. Sa atong balita international, Singapore ginkompirmar ang unang nga kaso sang bagong nga strain sa COVID-19. Sa atong balita sports, DeRozan ginpangunahan ng Spurs sa kadalagan batok sa Grizzlies. Kag sa atong balita entertainment, Maine Mendoza ginpanginwala ang naglapta nga video scandal sa online. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Doktor Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod
Aksyon Radio, pakulot saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan Sa balita, una sa aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:12 kagkaron sa litana sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Pila ka mga locally stranded individuals o LSI ang panayon nga nagatinel sa quarantine kag isolation facilities sang syudad. Ilabi na ang mga wala pa nakabaton sang resulta sang ila RT-PCR test. Sunod kay Bacolod City Councilor Renesito Novero, masubuman nga ini sila ang mag-celebrar sa Paskwa nga hindi mangin kaupo ng ilatag sa mga pamilya apang kinahanglanon sang syudad nga mapatuman ang nagakaigo nga health protocol. Dugang pa ni Novero, mayara man sang gintuganan nga mga personnel ang syudad nga padayon magaserbisyo sa mga grupo. Gayng klaro sini nga sa piyak sang inaprubahan nga moratorium sa pagbiyahe sa mga LSI, padulong sa Bacolod, wala sa gihapon nagauntat ang trabaho sa iya komitiba, ilabi na sa pagpasiguro sa kahandaan kag preparasyon sa nagkalain-lain nga mga pasilidad. Taga-usisaon sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental kung mahikasarang ini sa paghatag sang 10,000 pesos nga service recognition incentive sa kun SRI sa mga empleyado bilang extra bonus sumunga Disyembre. Sunod kay Governor Bong Lacson, luyag maniya hibaluon kung ini ang nalakip sa computation sa salary cap agod masiguro nga wala sang anuman nga violasyon. Una na nga nakabaton sang 40,000 pesos nga incentives kag bonus ang kada empleyado sa Kapitolyo. Ini ang nagalakip sa 10,000 pesos nga collective negotiation agreement kung siya na bonus, 5,000 pesos nga productivity enhancement incentive, kag 25,000 pesos nga incentive benefit for exemplary service. Kung service ng paghatag sa SRI ay nabase man sa Administrative Order No. 36 na Presidente Rodrigo Duterte sa diin ang mga empleyado sa gobyerno ang pwede magbaton sa hindi magsobra sa 10,000 pesos. Yes, we have to find out if this extra bonus that the President just signed on, if this will be included in the computation of our salary cap. Because if it will be, then we might be violating already the salary cap. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Dako ang paglaom ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga maangkon sa mga Negrosano na kadalagan sa kampanya kontra COVID-19 kag malapuwasan ang tanan nga mga pagtilaw. Ini ang mensahe ng gobernador subong nga Paskwa. Sunod sa gobernador nga sa pagsaulog sa Paskwa, kabay nga mapahanumdom ang tagsa-tagsa sang giya sa manluluwas kag matutuod nga kabilinggan sang okasyon nga mga pagkatawo ni Hesukristo. Dugang pa sang gobernador, padayon nga nagapangatubang sang pagpanghangkat kag kabudlayan ang probinsya, gani nagakadapat nga magtuo ang mga tao sa Ginoo kon sa Dios. Ginapanawagan man ni Lacson sa mga negrense nga mangin mapinasalamaton sa madamo nga bugay halin sa makaako kag indi pagtugutan nga madula ang matudod nga espiritu sa nga pagkari ni Jesus. Panumdum pa sa gobernador nga samtang ginasaulog ang Paskwa upod ang paghalong sa COVID-19, dapat ulik doon ang isig kapareho kag mangin responsable sa isa kag isa sa tanan nga ginahimo. Nagalawom si Lacson nga magpabilin nga masinadyahon ang pumuluyong Negrosanon sa piyak sa ginapangatubang nga krisis dulot sang COVID-19. Sa iban pa nga balita lokal, mas ginpawaskog sang Philippine Drug Enforcement Agency ang ila intelligence operation subong nga holiday season. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa madlo sang PDEA Central Office, wala sang bakasyon sa ilahanay kag naka-heightened alert ang ahensya agud mabantayan ang mga puerto kag terminal sa posible transportasyon sa ilegal nga droga. Dugang pa ni Gomez, padayon ang ilang komunikasyon sa ilang mga kaupdanan kay iwan pa nga mga intelligence operative sa Luzon, Visayas kag Mindanao sa posible courier nga may dala nga ilegal nga kontrabando nga ibiyahe sa isla sang Negros kag Bacolod. Alerto man ang ilang mga K9 narcotic dogs kag K9 yun samtang nagausisa sa mga bagahe kag iban pa sa mga bus terminal, airport kag seaport. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang 39 anyos nga amay matapos ginbuno Miyerkules ang gabi sa Purok 1, Barangay Talubangi, Syudad sang Kabankalan. Ang biktima ginkilala kay Limuel Doniasa, samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Mamerto Tibos, 38 anyos, sa lunsay residente sa mga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Executive Master Sergeant Ricky Toledo, may bitbit nga konsilyo ang biktima
sang ginsulong ang pulian sang suspect kag githangkat sang away. Dugang pa ni Toledo sa tunga sang inaway na agaw sang suspect ang kutsilyo kag ginbuno ini sa dughan. Ginhingagaw dala ang biktima sa Dr. Gumercindo Garcia Memorial Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Priso na sa custodial facilities ang Kabankalan City Police Station sa Tibos matapos voluntaryo man nga nagsungka sa kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17. Sa ating mga Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa aksyon. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa siniya nga tinion sa aton man nga Facebook Live. Thank you so much, Gid. And
pila na lamang ka oras. Pila na lamang ka oras kag syempre mag-celebrate kita sang Pasko. Sakay Torrento Pavillar, Merry Christmas to all kuno. Sakay Ma'am Sherlyn Oro Javier, good evening and Merry Christmas man. Always kuno nga naga-monitor. Sige, salamat. Sakay Ma'am Jocelyn Libuon Dispoho, Merry Christmas man dira sa imo ma'am. Sakay Martin Aliling, good evening. Kay Sir Jose Mongcal Torilla, naga-monitor sa siningat tinion. Sakay William, naga-monitor sa Bahrain. Sakay Guillermo Clarito, good PM sir. Happy Merry Christmas sa pamilya Clarito sang poblasyon Ono sa Banwas sang Pontevedra. Sige, salamat. Sakay Ma'am Yvonne Burcher, good evening. Done sharing na kuno. Salamat. Sakay Sakay Sir Rodney Harder, good PM Action and Merry Christmas to you and all our listeners and Action Radio Bacolod. God bless us all. Sakay Bia Jonathan, good evening. Mayong gabi kag Merry Christmas dira sa imo. Sakay Mercy Mirasol Flores, nga naga-monitor man sa siningat tinion. Merry Christmas to all Energy Fans Club. God bless us all. Sakay, naga-monitor siya from Hong Kong. Siyempre, sakay, sa mga members ng Energy Fans Club, sila dira nga President, sakay Dennis Tibor Roma, dira sa San Enrique, dira naman sa Mana Plus, sila Vice President kay Regent Tan Villalon, kag sa ilang Secretary kay Anthony Jones Havillo Ceblano. Mayong gabi ilang dira sa inyo. Kay Ma'am Rose Guevara, kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening and halong kita always. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, kakaroon sa detana sa aton mga nagapangulang nga balita nasyonal. Nagalawom si Presidente Rodrigo Duterte nga mangin puno sang paglaom ang publiko nga magaayo ang masunod pa nga adlaw sa piyak sang madamo nga hangkat sa pungsod kaangay sang COVID-19 pandemic. Sa iyang mensahe ginpahayag sang Presidente nga ang 2020 nangin mabudlay para sa tanan tungod madamo nga kabuhi ang nadula kag nagbag-o bangod sa COVID-19 pandemic kag mga naglabay nga mga kalamidad. Ginbalikan ni Duterte ang istorya sa pagkamunag ni sa Kristo nga isa sa nagapadumdum sa tawo nga hindi magdula sang paglaom sa piyak sa madulom, gutom kag pag-antos nga naeksperyensyahan sa karon. Ang presidente yara sa syudad sing Davao para i-celebrate ang Pasko kaupod ang iya pamilya. Nagwa sa Social Weather Station ikon SWS survey nga 50% lamang sa mga Pinoy ang nagasiling nga masadya ang ila Pasko sa piyak sang COVID-19 pandemic. Ini ang mas manubo pa sa record low nga 62% sa tung 2003, 2006 kag 2005. Mayoriya sa mga nagalaom nga may masadya nga Pasko ang Mindanao nga may 65% kag Visayas nga may 57%. Samtang 15% sa mga Pinoy ang nagsiling nga ang Pasko mangin masubo sa diin nalawan ang 11% nga na-record sa tong 2011. Ginpahayag sa opisyal sa Department of Science and Technology kon DOST nga ang COVID-19 vaccines ng Pfizer, BioNTech kag Moderna
Mahimo amo ang pinakauna nga mangin available sa Pilipinas kung magmadinalagon ang negosasyon. Sa public briefing, ginpahayag ni DOST Philippine Council for Health Research Development Executive Director Jaime Montoya ang posibilidad nga mangin available ang vaccine sang duha ka pharmaceutical companies ang ginbase sila aplikasyon para sa Emergency Use Authorization kon EUA. Dugang pa ni Montoya ang nasambit nga vaccines mahimo nga mangin available sa ikaduha nga quarter sang 2021 kung ang EUA ma-issue sa pareho man nga period. Sa katapusan nga balita national, naglabot sa 31 ka lugar sa probinsya sang Cebu ang gindeklarar nga COVID-19 free. Sa records ng Provincial Health Office, ang COVID-19 free area ginalakipad sang 30 ka banwa kag isa ka syudad. Isa sa nakitaan nga development sa 31 ka lugar among istrikto nga pagsunod sang publiko sa health protocols. Sa syudad naman sang Cebu, 52 sa 80 ka mga barangay ang gindeklarar nga COVID-19 free. Sa report, nagtanyag si Cebu City Mayor Edgar Labella sang 100,000 pesos para sa mga barangay nga nalabot ang zero COVID-19 infections umpisa Nobyembre tubtob Desyembre subong nga tuig. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Detalye sa aton balita, international sports ka entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary. Kag sa detalye sa aton balita international, agin kumpirmar sang Singapore ang nga kaso sang bagong variant sang COVID-19. Samtang ang 11 kaban pa nga yarat na sa quarantine ay nagbalik sa preliminary positive results sa bagong nga strain. Ang tanan nga kaso gikan sa Europe din pa idalom sa 14-day quarantine. Kag ginbutang sa gindesignar nga isolation facility sila pag-abot kag ang ila close contacts ang okon ang gin quarantine naman. Suno sa Singapore Health Ministry, wala pa sang ebidensya nga ang bagong nga strain nagalap na sa komunidad. Ang Singapore nagapatigayon sa viral genomic sequencing para sa confirmed COVID-19 cases nga nag-abot sa pungsod gikan sa Europe sang damlag lamang. Kag sa aton balita sports, nakakuha sa 28 puntos si Demar Dercosan sa diin iya ginpangunahan ng San Antonio Spurs sa kadalagan kontra sa Memphis Grizzlies sa 130-119 nga score sa season opener para sa duha ka grupo. 5 ka San Antonio starters ay nakascore sang 16, samtang 7 naman ay nakatapos sang double figures. Samtang nanguna sa Memphis si Ja Morant nga nakakuha sang 44 puntos sa 18 out of 27 nga shooting. Kag sa atong balita entertainment, ginpanginwala ni Maine Mendoza ay nagalaptay nga scandal online nga siya ang babayi kaupo ng manager nga nag-issue sang cybercrime warning batok sa sinuman nga padayon nga magpalapta sang ginaligar sex video. Sa Twitter, ang aktres nag-react sa follower nga nag-tweet sa iya sang screenshot sang video kay nagpahayag nga may kaanggid ini sa babayi nga yara sa video. Nagpagwa man sang statement ng manager ni Maine nga si Rams David kay ginpanginwala ang involvement sa video kay nagpaandam nga magahimo sang legal nga aksyon batok sa mga tawo nga nag-angot sa iya talent sa ginaligar skandal. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:36. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edisyon karon nga adlaw Huwebes, Desyembre 24, 2020. Merry Christmas sa aton mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon